All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Salawat ba yung gabi? Kamusta naman mga palangka na Montag Palabati Region Wide? Mga palangka kita sa Labilin, Isa, Kauras. Pito kaminotos karon nga adlaw Webes, Petsa 21. Webes naman nga edisyon sa inyo siri nga palatuntunan siraan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwasa sa aton news team. Aton siri nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report. Blotter entry, record of events. Official naman nga nabalag sa police blotter entry aton sinikapolisan Central Southern Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini mataka-durungan oras sa kagabiyon ang aton sini nga Patrol 2. Crosswind Patrol kay na para kalambiyo sa pilakabahin sa probinsya. Dakbanwa sa Bacolod, ato naman niwat kabantayan, kag ato naman niwat nga himolsuhan. Ang liwat amat-amat kapag dalom sa ang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is, the return of the comeback. Action Zel, Minardo, back to back sa aton nga piloto. Action Ninyo, Bogina. Ang ato naman kapagbantay sa mga update sa balita national, international, Justin Report, breaking news, flash report. Pang Webes edisyon, buylog nato ng puwersa ni Action Dale Salazar. Opda magitas ang ato sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacaras, ang Batang Suay. Sa kinahanglan ng inyong sinalagat, ang inyong siligang Kurmana Action Night Patrol Program. Ako
Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa labirin 1 ka oras, 4 ka minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa aton nga mga viewers, sa aton sa nga mga listeners, nagalantaw sa aton sa nga Facebook Live via streaming. Ang ato lamang ginaayo sa inyo, i-like lang, kag i-share ang ato dili programa, ang mga news and public affairs program sa Aksyon Radyo para ang tanan makalantaw kag ang tanan happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. I-recap na karon sa ato nga matag palamati sa mga nakataya sa STL. I-recap na karon ang 3 ka draw, first, second kag third draw. Sa mga nagataya naman sa loto kag naga-aspirar nga mga milyonaryo, base isa na kamo dinhi. Ilawagon taman karon ang resulta sa nakataya sa loto ang 649 nga result kag ang 642. Isa-isahon tana karon kag sipad-siparon tana karon ang pag lawag sa inyo nga mga numero. Manayanayang lakas ang panahon karon nga hapon. Although nga nagtulot talithil gid man lang siya. Dili nga gabi ito daw okay na siya. Tangla ka sa langit may bituon pero daw laka-laka. Silingon daw may mga gulugal pa sa porsyon sang aton sini kalangitan, no? Ang mga balay ilimnan medyo pilag-pilag ang mga tao, At silingon di kimandamo, Mga damo na siguro mga buwas, biyernes, hasta Saturday night. Antes ko malipat galiyo, ginayogin sa nga taga-province bala. Nag-obra dira sa Kapitolyo, provincial, Iabansi, kung nga doon nag-abansi sila kayo na sa selebrasyon sa GNG. Happy birthday in advance para buwas nga lao kay Engineer Jojo Flores. Sa kay Engineer Jojo Flores ang tax mapping division sang probinsya. Advance happy birthday sa imo, sir. Buwas July 22, birthday ni Engineer Jojo Flores. Big celebration sa mga kaupdanan ni kaka-Berks ni Engineer Jojo Flores, buwas. Kasi buwas ganyang adlaw nga birthday mo. Kasi kung ipasiraya ang GNG. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Si Maninoy Maeng kag si Maninay Chari Salvacion pa check attendance lang wa. Maman si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto sa mga taga PhilPower da. Mayad lang gabi kang mayo lang nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Kinatamyaw taman si Utay Benedicto. Ambot ko na ni Kwan. Ano ni Pablito si Utay Benedicto. Parehas ang ilang apelyido. Aksyon Radio Philippines Dollar Time alas 10 impunto na. Standby na sa mga report, Ika sa itong sila mga correspondent. Standby sa report ni Aksyon na Nelson Pateño. Sundan na ni Aksyon Roger Gutiv. Ang report man dugay sa 5th District. Dalo rin na sa ito ni Aksyon BJ. Apasible. Brother gali ni Kwan. Utod gali ni Pablito si Utay Benedicto. Ati, good. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:01 na.
Check na mga report na una sa ito nga patrol. Kamusta honta ang liwat balik ka pangalagad ni Action Zel Minardo. Observation report sa palibot-libot. Durante nga nagapadayon man ang iya sining paglibot-libot. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aris Action Zel Minardo sa report. Observation Zel, may gabi. Sir, mayang gabi, sir. Action Eric, mayang gabi. Yes, welcome back. Welcome back. Namin sa uniform, Aba, wala ka naman. Kay ikaw, way kaga-uniform? Oo, doon ka fresh. Way kaga-uniform, ya? Naka-uniform kay Action Eric. Ano na yung action ninyo sa bong? Okay, abi ko wala kaga-uniform kay may multa ka. Oo, tapos naka-Korean nga palda. Oo. Aba, puwerte. Oo, diba cheer dance nga na, Puwerte. Oo, subong ni Action Eric, ang aton diri nga sitwasyon sa may syudad sa Bacolod, dagol ka na galing sa may police station 2. Ako may ginpaluat kita nga balita. Kaya kagina, Action Eric, mga alas 11, balas ang aga, niyara galing nga natapakan, bilisang gawin ba ni Action Eric, ang isa katigulang nga babae. Uy. Oo, so dead on arrival, gini Action Eric, naging kantuan ta dito, ang apektado, gini hawak, tiin, kag ang kamot, so gini konfirmar, mani kay tikilala, kung mani ang hinablos, Action Eric, Hinablos ang taga-barangay, hinablos ang aksidente? Yes. Upod ko man dira sa may Capitol, no? Sa may gatambay man dira si Action Eric. So kaluoy, babae ini ang biktima, no? So nati condolences gid sa pamilya sini Action Eric. So karon ang dugang nga detalye sa ibaluon ta sa pagbalik sa patrol Action Eric. Pero so far, kaya subong nga gabi moderate na ya ang lakas sa nga trapiko, no? Pero makita nato na diri nga madamo pa sa mga salakyan sa may dalan Lacson, pero hindi na gid amo na yan kahinay ang traffic ang lakas. So dira sa may Capitol nga kagina sa paglabay man naton kag pag-checkyan na madamo sa mga kauturan nato na dira subong ang kinaon kag ang naga-banding kasi makita man naton ang pagpatrolya sa mga kapulisan diri sa may syudad sa Bacolod na naman yung salakyan ito matakla sa ano. Nga, gano'n slaw? Na nang salakyan to? matakla sa may gater. Ay, para nakita. Gasalig sa kay dako yung salakyan mo. Gani. Pero mas dako ng crosswind Japon sa ano. Wow! Mas dako ng crosswind sa action ang nakarod, nakadesercon, mas ka number 1 lang. Ay, puwerte. Wala mo partner di ho? Ha? Ang partner mo subong off duty. Yan, yan na si El Rey niya sa mga sa ako nagpasa. Si Sir El Rey subong. Why subong medyo day off subong day off ya? Atin, di sa kinigon eh. Amo! Ayo. Well, ito sa ginkilig eh, kaya nag-day off sa mo. Gali. Subong uro ka pa wayway ni siya. Tawayan sa nainayon talang sa Action-Eric, mawari man. Hindi na pagulpihan na kwala na hinayon sa kagamatamato siya. Nayon na si James. James, okay lang tala. Kaway kita da? Okay kita na. Ano, kagita sa mga pagpahuway-huway. Ba, pwerte yan. Oo, kay galong man ko na yan. Man si halungay lang Oo. Oo. Oo, pero di sa mga Action-Eric, ang sitwasyon, no? Ay, balik ko sa sitwasyon na, gano'n ako para mula na ko siya. Kapalamanla ka na. Para mula. Kablash ako ni Subong. Di ba na? Yung. So, may korapto na wala yun, Action-Eric, no? So, dara makita nato no mga kauturan ta si Aragyapon sa Sangwa kay sa liga last day na to no sang ila dira nga sa una sang kay alay Councilor Diaz bala nga proyekto to Action-Eric no so di nag-stop na dira ang
palakwayan sa Barangay 18. Okay. So, pero daw hindi na mo ginakadamo ang hulat dira sa buong Action Eric o na mga watchers sa mga pasyente na sa may Corazon nang pilalang ang tinasipan ng mga sobra ng sila ni Madra nagapungko na yung nagsanagdigad paghapit ang na-interview sila daw medyo madamo-damo gada pero subong na hindi nakadamo kag si Attorney Dino Yulo no congressman sa Quinto Distrito may ara man yang gintukod dira no palawayan sini kag si Mayor Anchura. Ano? Sabi ko lang, Mayor, saan ka man kalan? Ang din? Sino to, action ninyo? Mayor, gano'n to? Hindi. Ang nasundan naman ang action Eric, doon si Mayor Benchik Miranda Yachurang. Ay, tuod ka? Ay, pero hindi gali? Oo. Wow, mali? Hindi. Wow, mali ka? Nakimbot mo kayo siya, hindi action Eric. Kaya nagamamay-babay siya sa patrol. So, hindi gali. Wow, mali. Oo, subong na rin sa may downtown area. So, pakatun mo sa may tower, wala naman kasigang, sundas ng tower man. Run out? Dami action Eric, wawan-hawan. Oo. Tinlo kasama. Oo, no, yung makita, di mayo nga mga basura. May harap pipila lang na giligit-ligit ni Goro sa mga kautura natin dire. Oo. Pero so far, so good. Central Market limpyo na. Oo, Central Market limpyo na action Eric. Good. Ang problema naman kung mag-isa, kung may mabilin ba na action Eric, hindi makuha sa nga IPM, ginaukay sa ido. Gani, ginataban. Oo, ginaukay sa ido. Pero kung tanawon mo gid siniya ang palibot na tinlo man, galing kita kung may bilin ng isa ka sako, amo naman ang was agon sa ido kag mag-anilapta naman no. So, ari pa nga wala na kuha, pero di ba kuha na ni sa IPM, makita na basta o kay ginapasinga na dire pagkatapos no sa mga malagisda kag kasubong manas sang volunteer ini ang sa may Central Market. Nga basi ang basura nga nagyan nyo bago kita ko sa video mo. Nga doon gusto nga dalan, hindi na pwede mapahiga daw. Ari sa tungadalan action Eric, oo. So, Di dapat na pahiga, na delikado mo sa mga motorista, especialmente sa nagamotor da, hindi na pwede mapahiga nila kung magpaninlo sila. wala sila diya sa area, makatontabi sila sa dalaw. Araw, sa dalan ginanyaw. May nagapangimos diri sa dalaw mo. So, try ko ask. I-try na. Kasi nila kung sino na ako nga. Nga regresto nga dalan, no? Pwede lang na mapahigad. Sila namang nag-segregate sa mga basura. Mayong gabi. Sir, sino na dara nagabutang sa basura sa tungadalan, sir? Saan ka pa nilig? Mga volunteer. Oo, so, kaya siya, marami naman tayo guys. Kaya ko, naman tayo directionary sang IPM. So, kay para singkop. Kamo na subong, sir, ang nagabaligya, gigyan ang nagahimo sa basura dere. Kami nagapanilig, pero ginabuligan niya lang. Noote. Subong actionary, obligado man no, ang nagabaligya dere nga magabulig sini panghimos. Dapat gid. Pero anong inobra ni Manong? Nato ba ginaukay? Aga pa nilhig sila? Oo, ginano nila sila. Karin ka paniglig sila. Ate, very good. Oo, ginalatagan. Di ba sa mga utan? Ate, mayogid. Oo. Ganito, salutan nila sa itong actionary. Kaya dira yung kwaon, dugay ka ng IPM. Kaya nagalibot. Sa manakita namin natin kagina, ang IPM nagalibot na para mang-collect sa basura sa buong gabi. Very good. Oo, kaya sa nga nagligad sa ang mga volunteers ang iba ko na mga GO ang nagapaniligde subong no mismo na ay nagabaligya ang nagabulig man sila panilig pang limpyo diri sa may Central Market so subong man sa may Burgos kag Libertad no kay tigin advice naman sila sa sa Syudad Action Eric no kay subong nga gabi Action Eric oo matamo pa diri sa mga jeepman ang ari diri man silingan kag Fortune Town ang nagaparada Action Eric Last trip Hindi. Hindi pa? Damo pa? Jeep, nagapila. Agapila sila, damo pa? Oo, baka. Kaya mga tricycle driver, mga actioneric, buwas naman sila aga, no? Nga, karibere, makita natin, especially dire sa may downtown area, kahit yung mga BPO workers, no? So, astanin sila magagad, wala pa wayang iban man din nga tricycle driver, no? So, far, sa mga gabi actioneric, wala po sa mga major incident nga nagkalatabo kag makitanta ang mga kauturan ta madamo pa din sa may downtown area. So sa mga kauturan nga nagadrive sa mga
halong gid at sa maayong gabi sa tanan. Observation report kagikan sa patrol ini si Action Grill Leonardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon na Zel Minardo reporting live from where the action dira sa palibot-libot sa Central Market. At mayaman kaya mga nagabaligya dira sang utan daw nagtinguha na gid man kag daw natuto na gid man sila nga magalimpyo sa ilang lugar sa diin sila nagaradlad sa baligya nila. Di mayaman kaya sila mismo nagapanglimpyo man ng mga basura nga makuha nila sa ila dira nga ginabaligyaan, ginatumpok man nila para nga kuhaon sang IPM. Very good. I-sustain naman ang katinlo sa ato nga mga merkado. Para nga kung may bisita ta sa ibang nga lugar, hindi man ta mahuyan bla. Masiling bisita ta ba kalimpyo sa merkado palibot sa syudad sa Bacolod. Kundi para man na sa ato. Importante na nga ipadayon ta ang katinlo sa aton syudad kay hindi makabulig man na sa aton mo. Karon kung may ara na karon niya nagalaptada, hindi ka na magbilin basura mo kung may mga bisita kita, may mga foreigner, kundi laway. Diba? Very good na ginahimo sa aton nga mga vendors da nga nagabaligya sa palibot sang aton sininga Central Market. I-sustain na para nga way sang problema. Okay? I-check tara mga report na gikan sa aton sariya mga correspondent. Unaon ta report ni aksyon na Nelson Pateño. Standby sa report ni aksyon na Roger Gotim. Standby mo sa report ni aksyon BJ Apasible. Ang atong kapolisante nagahimo na sa ila sining saturation drive. Police Visibility Patrol. By the way, sa mga nga nagasalakay bala sa tricycle kong gabi, nalong ika mo ha. Ito may mga kaso sang snatching kaga hold up sa mga nagasakay sa tricycle bla. Kilatison yung kita nasakyan yung tricycle. Nara kung isa nga nagabiyahe tricycle, tatlo sila yung nga nagakwan, nagang kasanay. Pero tagduwa sila. Biyahe kayo mo tricycle nga may konduktor kapayahaw. Nagajuray ko siya, tagduwap na kabilog. Muna nga medyo extra na kita nga maghalong sa pagsakay sa mga tricycle specialmente kung nagkapadulong ka mga kalabanan nga nagasakay sa tricycle. Ini mga call center agent tabla nga nagaduty sa kagahon ka nagapuli sa kagahon. Medyo extra na kita nga paghalong ha. Kay do kariit subong sang panahon nagasulod pa kita kadaan sa bulan sang Tigkiriwe. I-check tala mga report na gikan sa ito sa mga correspondent. Ano ang report gikan sa mga First District, area sa Toboso, Calatrava, kag syudad sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Ari sa aksyon na Sir Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, sa aksyon na rin ka mga gabi kag sa aton sining mga kaaksyon na mayad na gabi kaninyo tanan diha. Okay Okay lang ra? kami dihi. Ha? Okay lang kami dihi. Okay kami di ko pangihi. Ayo. Den dia mau. Ha? Den dia mau. Mugid eh. Okay. Ari lang mo diskilig-kilig ka pangihi. Diha kami. O dia may dihi kami. Kumusta Ay, chimpo abot da lang. sa inyo? Ha? Kumusta chimpo mo da? Okay, medyo wala-ulan, medyo mapaang ang Uno ka init bla kay nasab ka gina ara ko sa Jinji bala. Uy gidangin. Kalain bisan gani diri daw nabukid man ni amon kag lapit sa dagat daw hindi gid jamin chindian kay daw ang balas mo wala ka pilit sa lawas mo. Silingko ano naman daw ang do ka jutay mo sa bituon gahana mo. Ko do kapaang. Amo gani amo na siguro na hindi mo maintindihan blang lakat sang timpo blaw. Ko sa baybay kas ni pilit man ang hangin. Oo,
pilit gidi kag hindi ka gid pwede ma-expose man sa init kay imbis ka mang gitom ka gapilit ang Balas, ano sa no? dagat bla. Oh, ang dagat. Ang dagat nga daan perte. Mayo man tani na. Tigali kay ti hindi gid subong mayo gid nga ano. Nga expose mong imo sini nga lawas sa init to kay nagbalik naman siya. Gani. Si basi dugay-dugay basi kun ulano naman bla. Oo. Buto gina ligmat man naton di ay kay ti ang init kuno dugay-dugay sundan sang ulan. Nan. Muna siya dason ang sunod sang ulan trangkaso. Ay, usar ba sa boss ng kaso? Oo, uso na subong. Daw, bisa sinulang ga gasipon, Gasiburo. ga ubo, Oo. Ga Tungod sakit- siguro ga pag sakit baylo ang bala ulo. sa nirek sang timpo. ati udala na sa simpo. Oo, kaga ulan-ulan nga da piladaan ka sinimana ang inulan naton. Ulan no niya, tapos pagkaga, bundak ko niya kainit. Bundak ko niya kainit, tapos labi na gid kung ka aircon ka, wala ka exercise. Ay, kalain. O kalain gid isulod, labi na gid nga aling ka bala sagwa, gasakay ka sa lakyan mo. ti Gulpi ka lang aircon. masulod? Gulpi ka lang masulod? Oo, Gulpi ka lang masulod sa lakyan ni aircon. Oo, kag tapos pagalin mo sa lakyan, pila ka steps lang kadto ka naman sa opisina mo, aircon naman. Gani. Ya, pag dapat magwa ka gabi. Oo. Oh, di ka magwapon nga tagalas 4 ka bisan las 5 gani grabe pang init ya. Ang init, grabe oh. Tamo na nga kilalan, damo, tagad inom tubig, kag likaw lang anay sa kwan, likaw lang anay sa mga liblang galakat ka ba, gusto ka maulanan ka lang alang, bla? Oo, matalitihan ka. Matalitihan ka, kung natalitihan ka, likta ka na lang ng paligo, hindi ka na naman kunano pa, kay amo na ko isang halinaman sa kaso mo. Kaga tapos watch out ka gid sa imo ginakaon eh. Isa pa na. Kay sobrahan man kung sa mantika ang kinaon mo, kung sa ang tiyan mo gabastyag man mo. Kaon ka Sa man sa- init dan. Kaon ka man uga kag proponirito, kag sinugba. Oo, snugbang isda bla. Oh, hindi ka na tinulang isda, no? Oo, tingnan mo na yan. Kadto ka sa J&J to kag tilawan mo tong tinulang isda. Oh. Swabe na yan, nang makahang-kahang bla. Oo, yung butangan mo bla sang sili bla nga no. Oh, nga kotitot. Laba bla. Oh, kotitot pagid nami pagid. Ako tito to. Oh, nang kami kamay blang ang ato niya bla Bisaya. O tigo ginasa sa sinugba nga baboy kag Kung ginatulot lang kaso ka na, kakas lang kaso mo, balhas ka na bang kiling, pro? Oo Di bla? Labi na gid matilawan mo ang sabaw nga mainit. Oo. Gid na makapara uswa sa imo po. Nga mo ganit eh, muna ko siya nga ang ibang daw medyo las ay pagkaon, ti payon na magit pagkaon mo, kag hindi ka gid hindi ka gid mapagutong-gutom. Oo, tapos careful ka kung sino ginambalan mo, wala ka pang lasa. Wala ka? Pang careful ka kung sino nga balan mo nga wala ka bla pang lasa. Wala ka na doon, hindi ka kapanabor? Hindi ka kapanabor ka, basta balong ka nila, basta yung COVID ka. Kaya mo naman sintumaman sang katrangkaso mo, daw hindi ka kapanabor bla? Oo, di mo nang katapat niya. Hindi ka na malugis, doktor post ka na lang. Oo, ipos ka na lang, may anan mo na lang na, vitamins na lang ng kinalanon mo Hindi po taga vitamin C. Amo na Oo, importante da. kag tapos kung may chimpo ka, gamay man nga paugnat sa kusog bla. Oo, nanan. Oo, inat-inat man ginagmay das lawas. Oh, hindi lagi nga i-career gid medyo ibig kadali inat-inat lang. Oo, mga 30 minutes nga warm up mo, kinana, balason lang bla ka kadali. Importante So, gina. tapos kung balason ka action Eric, di ka magpakadto sa electric pan. Ati hindi gid delikado kay ang gwamos na ubo. Oo, panutan kas na yan. Ubuhon ka gid na sigurado. Oo. Pulita. Ang balita, ang Abi ko puli na ta. Ano balita da? Ha? Anong balita Ang da? balita ti unahon tani ang top 3 sa lokal nga level most wanted nga persona arestado sang Tubuso PNP. Ang akusado ang ginakilala sa kaya Milicio Gaita Jr., 41 anyos, kaga residente sang Puro Kawayan, Barangay Bugang, Banwa sang Tubuso. Ang mga katapos ang kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Riniboy Eduardo nagpangulo sa pagdakop sa nasambit nga sospechado upod ang mga katapos ang Special Action Force kagasubong man sang 3rd Mobile Platoon
Ang nasambit nga akusado nga si Milicia Gaita ang nadakpan takna alas 5 sa nga hapon sa tong tinalikdan nga adlaw sining tuig aksyon na Ereka. Ining si Gaita nagapangatubang sang kasong frustrated murder kag ini siyang ginaristo pinaagi naman sa isa ka warrant of arrest nga ginapirmahan ni Judge Honorable Arvel Guyon Delgado sang Branch 57 siyudad sang San Carlos nga napitsahan sa tong Julio City sang tinalikdan nga tuig. Ining suspetsado karon aksyoneric ang detinado sa custodial facility sang Tubuso PNP. Nagrekomendar man ang korte sang kapin sa 200,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Samtang sa iban nga bahin sa syudad naman sang San Carlos, arestado man ang isa ka akusado nga ginkilala sa kay Ria Baluno, lalaki, soltero, kag isa ka e-bike driver, kag ini siyang residente sang Kalingling, Barangay 1, syudad sang San Carlos. Ang operasyon ang ginakasa sa makatapos ang kapulisan sa pagpanguna naman ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon Jr., ang acting chief of police sang syudad sang San Carlos, kag subong man ang grupo sang Maritime Group. Ang akusado ang nagapangatubang sang duha ka counts sang robbery, kag ang korte ang nagrekomendar naman sang unang accounts nga 36,000 pesos, kag ang ikadua 48,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Ang warrant of arrest ang gin-issue naman ni Judge Arvel Delgado nga napitsahan sa tong Disyembre 14 sang tuig 2020. Muna yung aton aksyoneri ka madulong nga balita karon nga gabi medyo matawhay subong niya ang linya sang Commission on Election nagaparehistro ara Japon. Okay. O hasta pa na sila kaina agi ko alas 10 bagal linya hanay pa. Pero las laya planong tulog da. Hindi nga agaw mangguroy. O gay nga agaw kay ti pila na lang kadlaw. Tilan taon ta na boss base makuhaan ta na sa pila ka mga informasyon. Sige. Ang nasambit iyang nagapadayon nga COMELEC registration and preparation para sa SK kag barangay election sa maabot nga Disyembre. Report gikan sa nauna nga distrito sang Negros Occidental. Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon Nelson Pateño. There you have it, live reports sa area sa First District, Tubuso, Calatrava, San Carlos City. May kabidira sa kay Kuya Maki Kayong. Bawa pa urok-urok Kuya Maki Kayong. Siling ni Kuya Maki Kayong bawa wala gid ka panghagad si Gob Edgar Magbanwa. Relax subong sa Nataasan Beach Resort dira sa Sipala. Ay, puerti. Siguro ka pangagad si Gob Edgar Magbanwa kay Kuya Maki Kayong da sa Nataasan Beach Resort nga naga-idag-idag. Si Kuya Romrom Roho araman bawo nagaporok-urok man si Kuya Romrom Roho. Kuya may kapita sa imo. Amo man kay Kuya Carl Macuring Jr. Sa kay Kuya Carl Macuring Jr. da sa mga kapulisan sa station number 10. Sa kay Kuya Richard Pajarito na, ang hepe. Mayo na nakapagporok-urok kay Police Major Richard Pajarito, ang hepe sa station number 10. Siling ni Roberto Hiraposco Caravallo. Dapat actually magsakay sila sa mga legal nga tricycle. May pangalan sa asosasyon kag may body number. Gusto gina. Sa Georgina Subdivision Mandaragan ginatamyaw lang happy resining kay Greg Villegas sang Barangay Maaw, Bago City. Ang panamyaw halin kay Ricky Soriano. Si Jeff Chavez check attendance sa area sang Zone 4A Talisay. Mr. and Mrs. Donald Caglia Cabasag happy resining lang. Ginatamyaw ko ni Jeff Chavez sa pamilya Puras. Ang pamilya sa Orchids Ismilia Maglantay Villa sa Jaime Mayo wala ko dira nga pagpamati alin kay Cecil Bik ang pagpanamyaw. Si
Si Joshua Villar, mangli. Magabi dila kay Joshua Villar. Gapa urok-urok man sa Action Night Patrol program. Hindi man kompleto nga biya kung hindi sa kapa urok-urok pamati. Ay, puwerti. May gabi dira sa kay sa Barangay Tangob gali ara man sa atong nga monitor si Rinaldo Poderoso. May gabi dira kay Rinaldo Poderoso. Kay Jojo Flores may lang dira nga pagpaurok-urok. Jojo Flores. Muning birth, amo ni si Engineer gali. Si Engineer Jojo Flores. Amo nang ma-celebrate sang birthday ya buwas. Pati ko doy pasiraya ko rong Ginji. Engineer, ay gabi dira sa imo mga sotir gining mga ka-breaks mo bimo. Ay langga man na sa imo. Si Kim Poyolo ginatamyo lang ni Barkit Tribe. Ipasara tabuas Sir Eric. Si lagi ni Sir Jojo Flores, engineer. Si Ricky Soriano atin natamya ko rin igli. Si Jeep Chavez tapos naman ni. Si Noe Napod sa Mansilingan ka monitor man sa ato no. Si Sally Auki Di Sousa sa Sam Village ara man galio. Si Badge Perlado sa MB Sun Road Yatsuka from Kinora, Japan. Japan ini mga siman gano ni. Si Sheila May Vicente, Sheila May Vicente Unahap. Sila niya, hi, bow, hi. Si Nong Mulo Batang da, may gabigid ha. Kay Nong Mulo Batang, kay ginamos da. Kapa urok-urok sa Action Night Patrol program ho. CJ Magamantok Araman. Si Jinky Jalagton na nagatamyagid sa kay Arthur Jeep Villasor, no? Star Kagdok Matmayo, kay Noel Amar, Alma Oligon, Christine Manalo, Angelica Lapi, kagtarang nga pamilya sa barangay Pandanon, DSB. Halin sa Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Kay Sister Dolor Samson, may kabidala kay Sister Dolor Magbanwas Samson. Regards lang ko sa kay Mimi sa mga tabungkay family da, nagapaurok-urok kita. Sa mga Magbanwa family dira sa barangay Baliwagan, San Enrique. Sa barangay Dumanan haraman si Jingjing Pila, alin kay Alexander Pila. Si Milia RG, napaurok-urok si Milia RG. Jocelyn may gabigid, idol ka pamati ko si mo anong balita sa kawatan nga nadakpan ngali auction sakop sang backup 6 may dilasan atin na pasaka ano to siguro kaso man atribido mo si Toto Manny Loquias haraman nga paurok-urok wa may gabidala kay Toto Manny Loquias. Sonto Barangay Concepcion Talisay, nagabidala kay Toto John Ray kag John Paul Britanya. Alin kay Jing Britanya ang pagpanamya. Kapaurok-urok sa Action Night Patrol program. Hindi makomplito kabi kung hindi ka urok-urok pamati. Sige, alis sa report ni Aksyon na Roger, ako na Aksyon na Nelson Pateño. I-check na naman ang report gikan sa 2nd District, area sang Sagay, area sang Escalante, kag area sang Cadiz City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari sila number 1 sa Aksyon. Roger Gotim sa reporter. May gabi, please come in.
Yes, Action Eric, may gabi sa ato mga ka-action, sa ato sila mga balita, Action Eric. Sa pinaka mga balita, gikan diri sa norte kaman sa probinsya sa Negros Occidental. Unahon sa Action Eric, ang natabo man diri sa may siyudad ng Escalante kahapon, kay may isa ka 15 anyos nga babae o kung dalagita ang report nga ini siya ang nalumos samtang nagapaligo sa isa ka beach sa may Sitio Kugon Tres sa Barangay Alimango, siyudad ng Escalante. Natabo ini sa ining Marino Beach Resort. Sa din ang biktima, isa ka minor de edad, gikilala kay Mian Jen Bagayo Iloki-Loki. 15 anyos sa edad sila sinigna, kay residente iya sa Sitio Mainit sa Barangay Malasiwag sa siyudad ng Escalante. Now, base sa report nga atag man sa aton mismo, nakuha naton sa Escalante City PNP, ang report ng mga alas 12:30 takna sang hapon kahapon sang mabatod sa kapulisan ang tawag atensyon sa ila nga mayara nga nalumos o kung may isa ka missing bala nga nagpaligo sa tinak nga beach sa may Barangay Alimango. Kag ginayaman nag-proceed ang mga katapos ng kapulisan sa may area sang ining Marino Beach Resort. Upon man ang City Disaster Reduction Management nga mga personel kag Philippine Coast Guard upon ang bantay dagat sunod sa report alas 3:30 nakita ang bangkay sining biktima sa Fiskid sining caretaker sa amo nga beach resort. Sunod sa report karon nga ini siya ang gindala sa mga rescuer man sa Dr. Vicente Gusilo District Hospital, pero gin-pronounce ini nga dead on arrival ni Dr. Marinelia Harina, ang attending physician sa among hospital. Now, gina-investigan pa sa kapulisan, may kantalang sinikante ang report nga isa ka drowning incident ang natabo ngayon pero wala pa man kita makakuha sa opisyal nga pagpayag sa nga investigador sa nga Escalante City PNP kay si Police Major Jake Varela inisya ang naka-leave galisubong. Pero tingwan tari nga makuha gina ang investigasyon sa kapulisan may kantaran sa sini nga kaso Action Eric. Now, driven sa National San Cadiz, ang report nga kagyak aras ito based sa result balasang gipagwa sa Cadiz District Hospital sa ding gidala dito ang isa ka makinista sining sakayan nga gindakop sa Batay Dagat bangod kay nagbayular sila sang Basic Fisheries Ordinance Series of 1998, hindi sila makapanagat kaya diri sa may area Ciudad San Cadiz nga pangayaw sila plus pagid nga tiway paklabot sa napulo ng kilometro kay 8 kilometro lang ang distansya alin sa shoreline sang Barangay Sicaba ang ining pagpanagat sang mga taga Victorias bala. Pagkatapos kindakop ini sila ang boat captain nga ang boat captain nila sining si Rolly De Julian agin pasakay sa pabot sa Batay Dagat kaso nagsunod ini ang ila sining motorbangka ini motorbangka inday nga isa ka palupad ka ginapanagyan ni Mary Grace Bayonita nga taga Ciudad man sa Victorias. Ang ila makinista na nakasakay kagandua pag yung mga crew pero ini makinista yan nagpinot ang iya nga paginawa Action Eric dahil pagkatapos sina nagpangayo bulig ang mga kabrada niya sa kayan kay galigin cardiac arrest siya pag-abot sa higad ng pangayo bulig to kay Kapitan Tony Ferrer, Kapitan sa Barangay Carisbio nga masakyan ang salakyan sa barangay idala sa District Hospital sa Ciudad San Cadiz pero tingin po na dead on arrival. Based sa record, sino pa sa investigasyon sa kapulisan pinagi sa kay Police Chief Master Sergeant ang investigador nga si Jerry Velasquain, Police Officer Jerry Velasquain
nga ti wala man sang foul play ang amo nga pagitabo kundi nga purely nga ti inigali may ginabatyag na nga na pati asin nga bata ang makinista ang magpanagat ini ti plus pagiging ginakop sila mo tanong gagikulbaan di pagkatapos sila ging cardiac ini siya kag napatay ginaksyon Erika. So case close man ang kaso pero ti mula daw sila lang ati ang ginimo na to violation gidman sang basic Presidential Series of 1998 sa may syudad sa Cadiz kag ang bantay dagat siya nagapatingayon lamang sila tangila sining paghimo man sila sining duties and responsibility sa pagpamuno ni Efren Parilion Jr. 36 anyos sa mga Deputy Space Warden kag nadakpa nila ni mga alas 11:04 takla sa gabi sinalikdan nga pizza 20. So, amo ni Action Eric at sumadulong nga report, balita informasyon ba para sa Action at Patrol ni sa Action Roger Gutin nga report sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Roger Gutib reporting live gikan sa area sang 2nd District. Ang area sang Cadiz, Escalante kag Sagay City. Sa iluhantang balos ka report gikan naman sa 5th Distrito. Mga natipon ng aksyon balita gikan sa kay Aksyon BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Line number 3 sa report, Aksyon BJ. May gabi, please come in. Good evening, Aksyon Eric. Masubo-subo gid ang natabo kagaina sa ngagat aksyon na Eric tak na alas 10:45 sang aga sa Banwa sang Hinigaran. Ini matapos nalapakan sang isa ka counter truck ang isa ka 10 anyos nga babayi. Natabo ining makasiligming insidente aksyon Eric sa may Purok 3 Barangay Gargato sa nasambit nga Banwa. Ang natabo aksyon Eric nagapamutos ining pulo ka tuig nga bata nga babayi upod sa 3 panyag ka mga kaupdanan sang uga sa isa iya ka bodega dira iya sa may nasambit nga lugar. Ang mga pilason aksyon Eric ang ginkilala Sanday Clan Joy Pareño 18 anyos, Mika Baculinaw 24 anyos kag isa pa ka 12 anyos nga lalaki kag ang ining napatay aksyon Eric nga bata nga babayi. Sang hinali na lang aksyon Eric ang ining nagapahimuyong nga counter truck ginsakyan sang sining suspect kag ginpraktisan iya drive aksyon Eric ano. Ang masubo diri aksyon Eric suno kay Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. ang hepe sa nasambit nga istasyon. Ang ining suspect aksyon Eric hindi gali iya kabalo magmaneho sang sining truck kag ini siya ang ginkilala sa kay Jomo Potueco 36 anyos kag nagatrabaho man sa nasambit nga ugahan. Aksyon Eric makitaan sa aton sining Facebook page ano kadi na post naman ining CCTV video nagdiretso ining truck sa bodega sa diin ginarado sini ang 4 ka mga persona sa diin duwa diri ang lunsay mga minor de edad lakip na ining pulo ka tuig nga babayi nga amugid ang napuruhan sang sining aksidente. Kay kumo hindi kabalo mag-drive si Potueco aksyon Eric pagkambyada niya iya sining dump truck no. Nagdiretso ang ining truck kag ini ang nagkadtugid sa bodega kag ini ang nagutas sa isa ka inosente nga biktima nga lunsay pulo pa lang katuig. So aksyon Eric no i-follow up naton ini buwas kay Police Lieutenant Colonel Sabando sang Hinigaran PNP kung ano na ang pinagkaulihing update and development sang sining insidente. Kamanti sa karon nakahunong ining si Potueco sa kustodiya sang Hinigaran PNP. Sa pihak nga bahin nagpadulong kita kagina sa talatapan sang Commission on Elections sa Binalbagan and nakita naton nga portigid kadamo sa mga nagaparehistro no nagapila sa gwa and sa maobserbaran naton aksyon na Eric no kalabanan sini sa ila mga pamatan-on gid no and then
Para ini sa patigayunon iyang SK and barangay elections so kagaina nagpamangkot-mangkot kita to sa mga kabataan no kung nga abi nga gusto gid yan nila nga makaparehistro sa sining nagapadayon sa karon nga registration sunod sa ila gusto nila no nga makapakigbahin sa ila sini patigayunon iyang eleksyon no for the first time kimanti mga first time voter ini sila kag ginalantaw kuno ni election Eric no nga makita man nila no nga may maayo manami nga mga programa nga iga-lunsyar ang ining ila sila pagabutuhon nga mga SK officials. Padulungan naton ang office ang sining Comelec Binalbagan kimanti gin-try naton tani no nga makuhaan balas ang data and the statement si Ma'am Riza Bayona ang Comelec officer sang Binalbagan ti kagina paggadto naton wala to siya may importante lang siya kuno nga ginkadtuan. So sa sining July 21 no exactly duwa na lang gid kadlawang nabilin kimanti sa Sabado matakop na ining nagapadayon sa karon nga registration. Sa piyag nga bahin aksyon na Eric isa ka wanted person sa kaso angot sa paglapas sa Presidential Decree 1602 o kunin ng illegal gambling ang ginarestar sa makatapos ang Isabela PNP sa July 19 sa alas 6:40 sang gabi sa may bahin sa barangay Maytubig sa Banwa iya sang Isabela. Ginakilala ang suspect sa kay Jeric Fuentes 20 anyos, soltero kag residente sang barangay Maytubig sa nasambit nga Banwa. Ginapamunuan ni Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police sa nasambit na istasyon, ang pagdakop kay Fuentes pinagi sa pagserbe sang warrant of arrest sini nga ginpapanaog kag ginpirmahan sa dong July 18 sining tuig ni Honorable Maria Lynette Eusebio, ang presiding judge sa Municipal Circuit Trial Court 6th Judicial Region sa Isabela kag Moises Padilla. Nagadangat naman sa 30,000 ang ginarekomendar nga piyansa para sa temporaryong nga kahilwayan ni isang suspect nga si Jeric Fuentes. Sa karon nakahunong si Fuentes sa kustodiya sang Isabela PNP. So far, amo na yung mga natipunta ng mga balita para iya sa pagpangalagad sa Action Night Patrol. Ini si Action VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon na BJ Pasible reporting live gikan sa area sang 5th District. Happy birthday kay Kuya Hersley Jail Mumbai, no? Happy birthday sa kay Kuya Hersley Jail Mumbai. Ang panamyaw naman na kay Kuya Mike Camacho Queenie, no? Galing kay Kuya Mike Camacho Queenie, kaliman kay Kuya Mike Benjamin Tan and family. Kaliman si Moka Pamilya sa Bacolod Eagles Club. May Dilasar, may gabigid. Utay Benedicto from Silay City. Tamiyaw kagid ni Engineer Joe Flores. Jocelyn Song Komedya sa Barangay Jess. Malang na nga pagpaurok-urok ka. Kay may Dilasan, salamat kay isang iya sining 75 stars. Paurok-urok eh. Again sa kay Sister Dolor Magbanwa Samson. Malang na nga pagpaurok-urok ang sa bilog nga pamilya Magbanwa. Ay lang gali kay Abner Sani Ricky. Galing kay Similia RG. Paurok-urok yun. Action Night Patrol program, no? Tamiyaw naman nila si Joe Mark Ombion. Nagabidara kay Joe Mark Ombion, ha? Sa kay Athea Kim Iriman. Sa kay Madam Gloria Dislati Sombito and family sang Valladolid. Sa kay Nimisha Rokis. Sa kay Lito Catalan. Nagabidara kay Lito Catalan. Kay Dennis Richard Tiboroma. Kay Nanay Bibing Galio. Ang manaplag na tamiyaw kagid ni Andrew Galio. Sa kay Narisa Ruiz Ilare. Tamiyaw lang si Josepina Locsin Hinirato. Paurok-urok sa Action Night Patrol, no? Milili Uligo sang Vanis Cafederas sa Tangob, may gabigid. Kay Prima Malisa Magbanwa. Kay Rufino Ira Gabino. Nagapaurok-urok kid, no? Sa San Enrique, ginatamyaw tarang pamilya Lopasi, Balinson, Jaime, Buena Flor Cagaston.
sa kay Bradco Norman Black Balinsoy, ihado, may kabigi kay ihada Angga Alacapa Balinsoy. Halin kay Ninette Balinsoy Lopasi, kay Bronski Yanson Espinosa, kay Senior Fire Officer 4 Benji Di Paula sa Bureau of Fire Protection Substation dira sa Barangay Pahanukoy, ka paurok-urok. Ibilin sinaon. Natamya lang si Nanay Evangeline sa Gaisano Alihis, ka paurok-urok. Abraham Sala Ortega sa Riyadh, may gabigid. Kay Arlene Anerdes, kay Sammy Roger Awing sa Hermelinda Homes Mansilingan, mayong gabigid. Inday Blasa, kay classmate Gina Galon Pagsubiron and family, happy listening. Sa Talisay, araman si Don Di Blanca. Ray Flores Barayoga, may gabigid. Kay Karen Miraflor, ara na siya. Sa kay Kurt Nathaniel De La Torre, Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw, pa-check attendance lang. Miguelito, may gabigid. Si Erlinda Perez, Andres Perez, kay Carmila Lakbanid, kay Jonalyn Vargas, kay Pipito Granada, sa Purok Taytay, Mabini, Valladolid, kinatamyaw ka mo ni Vergara Hieronimo. Si Lodivico Peraltar, aman pa-check attendance lang. Si Richard Artisola Alpiere, sa Barangay Tabunan, Bago City, araman pa-check attendance lang. Melin Nombres Parhito, kay Rinaldo Fodiruso, may landera nga pag paurok-urok pamati. Kay Herdelisa Castillo Mahilo, sang DSB, may gabigid. Sa mga taga-purok nami dos sumag, ara si JR Palma Kiman, nagatamyaw. Kay Toto Eustaquio Boy Ordas, may gabigid kay Eustaquio Boy Ordas, kapaurok-urok yun. Welcome din si Engineer Joe Flores. I-prepara lang imong kondisyon kapag arangkada, boss. Ay, bertiyo. Sige, ari ang resulta na isang kuano sang STL. Ang first draw kay na 16-25, DC size 25. Second draw 32-29, 32-29. Ang third draw 8-26, 8-26. Resulta naman sang loto 649. Jackpot prize wala sa mga nakakuha 52.2 million pesos. Resulta 649, 43, 3, 17, 14, 36, 8. Libaton ko 43, 3, 17, 14, 36, 8. Ang resulta naman sa loto 642. Jackpot prize wala sa nakakuha 18.3 million pesos. Resulta 40, 19, 16, 7, 10, 21. Again, 40, 19, 16, 7, 10, 21. Balik ang Action Night Patrol when we come back. Balik ang report ni Action Zel Minardo. Nakatapos lang sa ito importante nga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw ba na nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang
ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kun nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kun ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sining nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous range ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong pagpangalagad, may gabi dira sa kay Rinanti Arvillar, dira sa may San Carlos City. Monitor sa aton si Rinanti Arvillar, dira sa may syudad sang San Carlos. Balikanta ka to sa Liga Patrol 2, Crossword Patrol, balikanta si Aksyon na Zen Minado sa last kag final report sa iya sila nga pagpangalagad karon nga gabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Cell, sa balik report, please come back. Action Eric, again kumpirmar sa pamilya ka biktima nga nagpatayan ilang hibata matapos mabunggoan sang trailer truck mga alas 11:35 ng aga sa Puro Calandon, Barangay 6, Sidad sang Bacolod, Huwebes nga adlaw, Hulyo 21, 2022. Ginkilala ang biktima kay Rosalinda Folio, yara sa legal na edad, sa residente sang nasambit na lugar. Samtang ang suspetsado amo si Leo Barona, 32 anyos, sa residente sang Barangay Iglawan, Banua sa Morsa Negros Occidental.
National kay Police Captain na Paul Vincent Pendon, natin sa Bacolod City Police Station 2, gikan sa south nga bahin ang trailer truck pakadto norte na aksidente nga nabuguan sa suspect ang biktima nga nagalakop na dalan nga nagaresulta sa iya kamatayon. Sa karon nagapadayon pang investigasyon sa Police Station 2 kag ginahulat pa ang investisyon isang pamilya kung magapasaka sa kaso batok sa suspetsado. Ang ini nga balita ginadulong sa iyo sa MyCC ang alkaline nga vitamin. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat gid Patrol 2. There you have it. Nakabukasan ang mga pagpangalagad sa Action Night Patrol Program. Webes edisyon, balik ini buwas Biyernes. Ato sining mapatrol la unit reporter sa action nga palagad karon gabi sa aksyon na Zel Minardo. Back to back action ninyo buginang ato kapiloto sa Patrol 2. BJ Apasible, Nelson Pateño, Action Roger Gutib. News Center Action Dale Sarazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer, Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Manwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT experts Sir El Ray Dutilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay, sa ngala sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalan, ang inyong lagat ng kurma na Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasiring, adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat atis pagtulog magpangamuyo, sa iyong pagpangamuyo dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio!